groundbreaking ceremony sang BSP Iloilo Building nagapakita sang dugang nga kauswagan sa syudad sang Iloilo. Ginpangunahan ni Mayor Janet Treñas upod sa mga senior officials sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang groundbreaking ceremony para sa pagatukuron nga regional office ang nasambit nga ahensya. Nahamtang ini sa Iloilo Business Park sa diin nagatindog karon ang mga building offices sa mga BPO companies. Suno kay Mayor Treñas, isa ini kadako nga kadalagaan para sa syudad bangod sang pagsalig nga ginpakita sa mga banking institutions sa kapasidad sang lokal nga panguluhan. Ini nagpakita lang sa konfiansa sa isa sa pinakadako nga institusyon sa Pilipinas, ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ginbutang nila dire ang ila regional office, kadako nga investments ini, and ini mapakapakita nga handa sila nga makaserbe sa aton nga mga pumuluyo dire sa aton syudad. Ako nalipay gid, this is one of the biggest investment in terms of confidence para sa aton nga ekonomiya dire sa city. Gintayaw man sang alkalde ang monetary board nga suno sa iya, sigurado nga magaserbi sa pungsod kag sa pumuluyo. I am very happy nga ang mga members ng monetary board, including the incoming governor, Dr. Medalla, are all very competent and will be able to serve our country very well. Ang groundbreaking ang gintambungan man sa mga tiglawas sang Iloilo City Government, mga empleyado sang BSP Iloilo kag mga executives sang Iloilo Business Park. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. 200 ka seedlings gintanom sa Pocket Forest nga nahamtang sa Iloilo Floodway Project. Kapin 200 ka native seedlings ang ginpangtanom sang lokal nga panguluhan sa pagpanguna sang Office of the City Agriculturist upod sa Philippine Coast Guard sa Iloilo Floodway Project sa Distrito sang Haro. Luyag i-develop sang syudad ang Pocket Forest para magdamo ang mga kahoy sa palibot. Para kay Executive Assistant for Environment Mr. Armando Dairit, importante nga ma-rehabilitate ang kakahuyan apisar highly urbanized ang Iloilo City. This 420 hectares comprise only of 5.9% of tree cover. In other big cities, mga 30% na. Ang aton is only 5%. So yearly, we are losing 1.5 hectares of that. So there is a need to replenish this in order to have what you call urban sustained human well-being and biodiversity. Suportado gini Mayor Janet Treñas ang programa 2019 sang ginmando sang alkalde ang pagtanom sang kahoy para maamligan ang palibot. Mayara man nursery sa barangay Kaingin Lapas sang syudad para sa mga native seedlings nga among ginakuhaan sang syudad kung mayara sang tree planting activity. At the moment, we have 7 pocket forests. So these pocket forests are trees adapted to a Miyawaki method technique. So when you plant trees in close distance, they tend to outdo each other. So close distance sila. So you're looking into the rapid growth of the trees. At the same time, you're looking into biodiversity. Bukas ang Senro kag City Agriculturist Office para sa mga volunteers nga luyag magupod sa tree planting activity. Halos lima-simana na ang ginahimo nga pagtanom sa naglain-lain nga bahin sang Esplanade kag Pocket Forest sang syudad. Kevin Patrick Isipe para sa Level Up Patrol.